Nagpanumdom si Haro Archdiocesan Social Action Center o kan JSAC Director Monsignor Meliton Oso sa mga tumuluo na hanungod sa matuod nga kahulugan sang subong nga tuig nga kapistahan ni Nuestra Señora de la Candelaria nga ang mahal nga Iloy Birhen Maria, isa ka light bearer o kung tagadala sang kapawa para sa mga tawo. Sunod kay Monsignor Oso, importante nga mahangpan sang tumuluo nga si Maria, hindi amo ang kapawa kundi si Jesus nga ang iya ginakungkong amo ang matuod nga kapawa sang kalibutan. Si Maria bilang Iloy, amo lamang ang nagadala kag nagtugyan nga mangin representasyon ni Jesus sa pagbulig sa iya pagpalapdag sang kasanag sa sini nga kabuhi. Ginpaathag niya nga ang debosyon kay Maria nagadala palapit kay Jesus o kun to Jesus through Mary. Ginalagway man ni Monsignor Oso si Maria bilang matuod nga ehemplo sang stewardship o kun kangay sang tinugyanan lamang sang kabuhi nga ginhatag sang Dios. Gin-emphasize man sini nga ang kabuhi sang tagsa katawo isa ka breath of the divine kag spark of the divine. Sunod kay Monsignor Oso, isa ini kabalaan kag sagrado nga bugay nga dapat halungan kag tipigan halin pa lamang sa tagguangkan sang Iloy hasta sa adlaw nga igalubong na ang isa ka tawo. Ini nga pagtulunan, sunod kay Monsignor Oso, nagarepresentar sang matuod nga stewardship nga mangina masinulundon sa kabubuton sang mahal nga Dios para mayara sang klaro nga direksyon ang kabuhi sang tagsa ka tawo. Si Maria ang naging masanag natin nga halimbawa kay gina-reflect niya sa aton ang matuod nga kahulugan sang stewardship. Ang stewardship gina-translate ko sa Hiligay known as tinugyanan. So tinugyanan lang kita sa Ebanghelyo na San Mateo, tinatawagin na agsador lang kita. Kung siningon, hindi kitang matuod nga tag-iya sang lupa. Nag-aagsa lang kita. Kung agsador ka, kung anong gusto sang tag-iya sang lupa, amo nang himuhimuon. Meaning, si Maria nagapasanag sa aton bilang kandilarya sang kamatuuran nga mga agsador lang kita sang kabuhi. Mga tinugyanan lang kita. Kani himuon naton kung ano ang kabubuton sang matuod na naghatag sang kabuhi sa aton. Amo nang True Life Sunday subong, ang kabuhi ko, ang kabuhi sang tagsa-tagsa sa aton is breath of the divine, spark of the divine. Kani balaan, sagrado, dapat halungan, dapat tipigan from womb to tomb. Kag si Maria ang isa sa labing masanag na halimbawa na gina-reflect niya ang matuod na stewardship.